amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Time, dili kita sa pag-share sa inyo sang aton iya nga FYI topic sa subong nga hapon. Mga dapat naton himuon, no? Kag i-preparar sa panahon sang tig-ululan. O, natural lang na no? Basta mag-abot na ganing tig-ululan or nagaulan man o kung nagainit, importante may ara ka sang preparasyon. So, pila ka mga dapat naton ihandaan. Number 1, always gid yan, no? Always kung manigani ginapahanumdum sa aton, no? Magdala pa yung kag jacket. Yan. Hindi kita iya ma-waterproof gani, mas maayo, may bit-bit kada iya payong. Bisan barato hunan ang apayong. Ang importante, hindi lang matamaan kabasa, na? Or jacket, or di gani kapote. Nice. Always ina siya magdala, no? Nagkasiling ko, ulan man o kung nagainit, kinahanglan may ari kasi ni iyasang dala. Payong. Era kung kaysa naghambal nga, ay, kung magbit-bit ko gana isang payong, gainit. Kung wala ko gana bit-bit, baw, timingon niya gigya maulan sa tunog, kusog-kusog pa. So, mo ng problema kung kaysa. Pero dapat, pinakamayo gidya nga, mo na gani, nagaulan or nagainit, make sure mo lang arasin mo yung bag, no? Ang imo nga payong. Ang ikaduha, basta magpanahon na gani, magkakambyo klema na. Importante man sa aton magkaon niya sa mga masustansya nga mga pagkaon, kag syempre, bulig sa aton vitamins. Ang
Ginasiling gani, prevention is better than cure. Hindi pagpabayaan nga ikaw magbalatian, anong test mo ba iya nga amligan ang imo kaugalingon. Nabalang mahulat ka pa nga nagasiburo ka na, ara ka na sa higad, halay ka na lang dra sang pangatsi, halay ka man dra ya, ano tawag ni? Hunos-hunos. Di ana sipon ka, no? Pag ginaubo ikaw, uton mo pa na, kung samtang wala pa matabuin na sa imo, dapat preparahan mo na iya ang imo nga kaugalingon. Importante, masustansya iya nga mga pagkaon, kag importante man ang pag-inom sang vitamins, agud masiguro nga mabakod ang imo iya nga resistensya. Ang ikatatlo, mag-stock sang pagkaon. No? Mabudlay magkadto sa merkado kada adlaw or after 3 days, abi, mabakal ka naman sang imudra yan nga mga kinahanglanon sa sulod balay. Magluwas nga magastuhan ikaw, pliti-pliti nimo. Mabasa ka pa mo yasang ulan kabudlay, di ba? May tendency pa kon ka isa, hindi mapaiway, ang ginabit-bit ng mga plastic, magisi pa, yawan kabit-bit, na? Hasol ka ayo. Hasol na nga daan ng imo iya nga lalakta, nagpasulod ka, particular da sa libertad, na? Di, kabudlay kaayo basta mag-ulan-ulan. So make sure nga kung magpangumpra ka dira, kung may ara man lang, bastante malang, no? Sang imo ya inugbakal, mas maayo nga ianhon mo na lang, tingbon mo na lang, no? Pang isa abi kasi mana, or even pang 5 ka adlaw, kay para iya nga hindi ka halay balik-balik, hindi ka naman makagasto, kagti hindi man budlay sa imo, no? Hindi man hassle sa imo ang maulanon iya nga panyempo. Ang ikaapat, ari importante man ini, preparar ang emergency kit. Siguraduhon may ara ka na sang ginatawag bala go bag, no? Nga kung sa diin ka man magkadto or bisan ara ka lang sa inyo nga balay, may mga basic supply ikaw, like dilata abi, no? Hindi ka na iya malikawan kun ka isa, ng tubig, flashlight, or kag extra dira iya nga bayo. Amo nang mga kinahanglan nimo, and ibutang man dira ang mga importante iya nga mga dokumento, kag ang kwarta, no? Panigana lang ang make sure mo man nga ibutang nimo iya sa safe, no? Na balang for example bag nimo, hindi man na siling yan nga waterproof man ang imong nga bag, no? So may ara da plastic, surod sa plastic mga importante da nga mga dokumento, and also ang kwarta agud iya nga hindi mabasa, na? Sige ang iban pagid, ariho, panumduman, i-charge perme ang cellphone. Okay, basta magtig-ululan, hindi man niya malikawan, no? Ang brand out. So, hindi paggustuhin lang da hampang ang imo nga cellphone. Importante ina naka-charge, di ba? Full charge. Kay hindi mapaktan kun ka isa, gulpi lang naga-brand out, hindi pa na iya nga tag-isa lang ka oras, tig-isa pa ka, or tag 8 hours pa abe, maano ka, matanga-tanga, wala ka dara iya sang wala ka dara iya sang battery ang imo iya nga cellphone, din ka makanto. Ag syempre, kung may available ka man lang dira nga power bank, may power bank ka abe, flashlight, kag iban pa nga mga bagay nga importante, no? Sa tion iya may brand out, kag basta naga-ulan-ulan, make sure ipang charge ina. Ang ikaanom, ari, pinakamaayo man ini, no? Pinakamaayo man ini para mangin aware ka kung ano ang sitwasyon, kung nga grabe sang ulan. Magpamati sa balita, magpamati ka like sa radyo, no? Or sa TV, or try mo check man sa sa Pag-asa. Kaya ang Pag-asa always man ina nagapost.
Ti amo na may kada habit bala nga magpamati ikaw. No, kay para makapreparar ikaw sa tion iya nga may arasang kalamidad abi. For example, may mga kinahanglan i-prepara, nag-estar ka mo abi sa mga lugar nga nanubuan. So, importante man ina. Or sometimes, ang mga nag-estar dire sa mga nabukid, prone abi sa landslide nga ginatawag. So, ikaw mismo, while nagapamati ka dira sa radyo, bisan di ba tere lang ina, kalabanan sa mga nag-ilastar bla sa uma. Okay, ti isang sinina lang iya natakdan sang kuryente, pero usual di ba gina-use sa mga uma, ng di battery. So, i-preparar man, di ba? Para iyang makakuha ka sang update sa mga impormasyon in case of emergency. Alas 2:13 nakita Action Radyo Philippine Standard Time. So amo yan to ang aton man nga FYI topic sa siniya nga hapon. So kabay makahatag ato yasang guide sa inyo no sa aton nga mga ka-action sa panahon yasang tig-ululan bilang preparasyon naton. Ago hindi kita yung magsala no. Hindi ka dira magsala kung may ara yasang hindi gina marikawan, may mga area kita diri nga mga nanubuan, gina evacuate. So importante ang mga na-mentionar ko, i-preparar manimo. Sa panahon kay para kung may ara implement force evacuation dira sa inyo lugar, nakapreparar ikaw. Sige, alas 2:14 nakita Action Radyo Philippine Standard Time. Standby sa ato niyang mga ka-action. Kay this time, diri kita sa pagbasa man sang sulat niya ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton letter sender sa subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Armand. Kagang sulat ni Armand nagasili, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Armand, 20 anyos kaga single. Abi mo tita, madugay ko na ginapangaluyagan si Ami. Antes pa man natabo ang pandemic, magkaupod na kami sa isa ka kumpanya. May gusto ako sa iya, pero nauya ako nga magpangaluyag. Naluoy sa akon ang akon nga mga abyan, rason nga ginbuligan nila ako. Ginsugiran nila si Ami nga may ara ako sang luyag sa iya. Ag si Ami bitita, moderno nga babayi, matahom, kag sa ako nyo paghibalo, madamo man sa mga nagapangaluyag sa iya. Sang mahibaluan niya, nga grabe ang akon luyag sa iya. Daw pareho balatita nga ginalahugan man niya ako. Kada magsugatanay kami sa opisina, kinayuhuman niya ako. Kung ini ang iya ginahimo, do pareho man nga ara ako sa Cloud9. Bangod si ni tita, ako mismo nagpangisog. Ipaagi sa sulat ang pagsugid sa iya
sang akon ginabatyag. Ginbilin ko sa iya lamesa ang sulat nga may upod ini nga red rose. Kag may mga tinaga nga nakasilid, Ami, I love you. Pagkaaga, may card ako nga nakita sa akon desk. Ang nakasulat lang amo nga, Hi, Arman. Kag may drawing ini nga heart sa punta sa nga ngalan. Siyempre, nalipay ako, tita. Pero, hindi ko masiguro kung ano ang gusto niya ipalabot. Bangod, wala naman sang direkta ginpahayag kung palangga man niya ako. Sang nag-abot siya sa office, kag wala pa man sang iban nga mga kaupod namon, personal ko siya, tita, nga ginpamangkot. Kun bala, palangga niya ako, dungan sa pagpakita sa ginpadala niya nga card. Kasakit man, tita, pero ang sabat niya sa akon, tama naman kuno ka-assuming sa akon. Tapos sadto, tita, wala na niya ako ginsapak bilog nga adlaw. Apang pagkaaga, nakibot ako tungod ginyuhuman naman liwat niya ako. Bangod bala sa iya ginapakita, tita, nagaduda ako tungod pareho lang na ginahampangan niya ang akon balatsagon. Tita We, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Arman. Alas 2:20 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang sulat sa isa man naton ka letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Arman. Ang iya nga problema kay daw ginahampangan sang babayi ang iya nga balatsagon, knowing nga may ara siya gani isang luyag dire. Sige, sa ako nyo pagbanumbalik, standby sa aton yung mga ka-action kay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Sa ito mandira mga kauturan, kung
time, alas 2:22. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Thank you. Just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Ma'am Christine Menyas Villalobos, naga-monitor dira sa may Pandanon, DSB. Sige. Sa kay Richard Diet Pacheco, mayong hapon man. Tanan ko na naga-monitor sa subong iya nga hapon. Ma'am Yvonne Boycher, mayong hapon. And Dan sharing naman siya. Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Sir John Vicente, taga-Hamindan Capiz ini siya. Parang iya pamilya dira sa may Karabalan sa Mamaylan. Miss Athea Kim Iriman, good afternoon. Dira sa Banwa sang Morsha. Sir Martin Aliling, Sir Alex Montesa, good afternoon. Good afternoon. Miss Missy or Messi Mungkal, mayong hapon. Ginapag-greet niya lang ko no, Nanay Lokring sa Estela La Carlota. Nagapamangkot si Sir Bok Kolapo. Amalya ka matuuran gid ha, tuod man gid na si Bing Kawatan. Ambot. Wala kong balo. Mangkutato sa para personal sa nga magsabat sa imo. Ayos mo na, sir? Sige. Kayo, Ma'am Diana Kamayo Eska, mabuhay. Sige, Sir Jamar Gicano Halyasgo, mayong hapon, nag-monitor sila kung sa may sitio lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Ma'am Nadine Libre, mayong hapon, nag-monitor siya from Lacson. Ma'am Suzetta Pahe Marhen, or Margen. Okay. Nag-monitor siya sa Barangay 30. Ma'am Ann Villaviray, mayong hapon. Always ginag-monitor. Ma'am Gingging Supena, nag-monitor man dira sa La Castillana. Salamat. F. Smart Adio Salcedo, good afternoon. Din ako to. Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Nagapamati sila kuno sa may Pandanon DSB. Tamayaw niya lang Family Baryoga and Susana Family sa Barangay Malingen sa Bago City. Ano ang iya nga pangalan? Basta naga-monitor siya from Cansauro Sipalay. Sige. Sa kay Mary Grace Estaras Pagunsan, mayong hapon. Kabatuan Tapinat Sheila May, naga-monitor siya kuno from Naga, Cebu City. Sige, salamat gid sa inyo yang mga mensahe nga ginpadala diri, kag continue lang sa pagpadalaman sang inyo nga mga greetings. Linis ang laban. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag
gadi kita sa pagbasa man sa mahatag iya nga advice ni Tita We para sa aton letter sender sa kay Armand. Mayong hapon sa imo Armand. Kag salamat sa pagpaambit man sa imo asulat sa This Is My Life. Abi mo Armand, sa akon nga pagpati, palangga ka man ni Ami. Pero, nagapagkipot lang. Ang card nga ginpadala niya sa imo, nga sa nasiling mo sa sulat diri may ara sang heart. Drawing gali nga heart. Sa paglantaw ko, sabat ina sa imo nga love letter, nga palatandaan, nga gusto ka man niya. Hindi ka lang magpaka-torpe. Kag gilayon bala nga madulaan sang paglaom. Okay, may ara ginaya sa mga babayi nga pakipot. Basta padayon na lang ang imo iya nga pagpangaluyan. O like upod ka mo iya sa isa ka kompanya, why not nga hagaron mo siya abi snacks or magpamahaw dira during break time. Mas maayong kalimtan na nimo ang iya nga mga ginpanghambal. Basi nagatuod man, no? May ara iya sa part sang babayi nga nagaduha-duha man siya sa iya nga ginabatsyag. Kag para naman iya sa imo, iipabatsyag sa iya, no? Kung daw ano ikaw kawiling nga ipakita sa iya ang imo man nga feelings. Nga matudtuod ang imo iya nga gusto, ano tawag na, ang ipakita nimo iya nga balatsyagon sa iya. Okay, para man nga magtanuman ina sa iya nga kaisipan, sa iya nga heart, nga indeed palangga mo siya. Sige, salamat gid Armand sa imo ya gin-share diri nga sulat. Kag salamat man Tita We para iya sa ginhatag nga advice. Kabay Armand, maka-guide ina sa imo. Mga ano lang na kung sa kanta pa, hindi ko lang pagkantahon, ihambal ko lang. Mga pagsubok lamang yan. Pag-o pa lang gani. Natural lang na. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita. Kag amo yadto ang syempre sulat, kag mahatag man nga advice sa aton iya nga letter sender. This time, standby sa aton nga mga ka-action kay diri kita sa first part sang aton iya nga horoscope. Sa subong man nga adlaw sang Biyernes, Hunyo 4 tuig 2021. Unahon nato ng mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Nagasaka ang imo dira nga income. Posible ang close deal kag permahan sang kontrata nga bank to bank ang bayranay. Pero sa mga Gemini, magtipid kag mag-invest sa legit. Okay, lihitin mo. Mayroon kung kaisa mga bugos, bauti mabiktima ikaw. Sige, sa mga Gemini, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 55. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, makilala nimo ang soulmate sa isa ka social event. Kag, mabuo man dira ang ideal social connection para sa negosyo. Sa mga Cancer, lucky numbers 53, 26, 49, 13,
33. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22, ang meditation amuning mag-evolve. Dapat may arasang cooperative component sa imodra iyang mga grupo. Agud iyang mangin matawhay kung ano man ang inyo yung ginaplano or ano man ang inyong mga hilikuton. Sa mga Leo lucky numbers, 43, 36, 59, 22, and 11. Pearl white is your lucky color. Kag para sa mga Virgo, Agosto 23 tubtub Setyembre 23, appreciated nimo ang imo dra nga mga kaupdanan. Bangod, dako nga bagay ang mahimo nila para sa imo nga proyekto. Hindi man pakalimtan ha, magpasalamat. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 22. Vanilla brown is your lucky color. Kag para sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, mangin faithful na sa imo yang mga handom. Himua nga tampad or tampad kaya sa kadatikang nimo nga mga himuon. Kag syempre sa mga Libra, happy lang, okay? Di magpatama akon budlayan na ti pahuway. Sige, sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 15. Vermilion red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, oy, kanami sa karon iya ang flow sa imo man nga negosyo. Iniwan ang panahon para iyang mas pang i-improve ang imo ikasarang. Sa mga Scorpio lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 22. Dollar green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:40 na kita. Amuyan to ang first part sa aton iyang nga horoscope sa subong man nga hapon. Oy, si Ma'am Carol Montoya, gali ho nag-monitor sa subong iyang nga hapon. Salamat, Ged. Okay, din ako tumanday lang, Ged. Si Ma'am Carol Montoya, hambalya. Palihog lang kuno tamyaw sa iya nga kumare. Si kumare niya Loida, kag si Papa Mania nga naga-monitor. See you soon. Oy, makalagaw di si Ma'am Carol Montoya. Sige, salamat gid sa imo iya nga pag-monitor. Nang ano gali ho, sinang Mary Grace Estares Pagunsan. Nadumduman tanaka. Bana mo gulit o sinong Ike. Sige, salamat gid. Halong ko no sa pag-drive dira nung Ike. Okay? Sige, sa ako nyo pagpanumalik, standby sa ato niya nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agad pa simbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Alas 2:51. Kag pabalik diri sa aton na programa, This is My Life. By the way, naga-monitor gali si Kabatuan Tapinet Sheila May. Amalya, liyog lang kuno tamyaw sa Kabatuan family nga nagapamati sa may Cebu City. Sige, salamat gid. Kag si Ma'am Ma'am Virgie Olpinda. Sige, sa Celine Homes and also sa kay Okiales Zandra. God bless and stay safe sa mga taga Negrosanon from Quezon City. Sige, salamat gid. Ay ka paryente ni Guro ni Action Rex ay. Ambalya, ang ngalan niya si Carmen Galagate Cantong. Di ba? Paryente ni Action Rex. Ambalya, hello Miss Anne from Marikina. Sige, daghang salamat nimo. Sa iluhan naton ang mga Sagittarius. Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Ang imudra lagi na pensar sa karon. Wala sang duda, na? Ina, mahimo yang matuman. Yara sa imo kung paano mo ina mapatuman. Kaga syempre sa
mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 33. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Disyembre 23, tubtob Enero 19. Hindi dira pagdulaa, no? Ang determinasyon. Agod iya nga mag-angat ka sa imo iya nga pangabuhi. No? Kaya muna ang alagyan para iya nga maangkon manimo ang imo nga kadalagan. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 55. Cloud white is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, ang tanan nga hindi posible nga mag-aabot. Mas maayo, kahibalo ikaw magbaton kung ano man ang realidad. Hindi na mag-pretend, okay? Sige, sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 33. Sun yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Untat na lang ang mga reklamo. Kag syempre, pawalain na lang. Kaya man ang mga reklamo kung kaisa, kung pawalaan mo naman lang bala. So, di naman gid nga salapakon yung mga reklamo, pero halay lang gid do natabo pala duga panggarit-garit na lang sa imo. Pabayiin na lang Okay? Sa mga Pisces, kung kapoy na, di pa huway-huway anay. Pisces, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 55. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 20 or Marso 21, tubtob Abril 19. Mag-practice sa meditation. Ako inang bulig sa imo. Syempre, maklear dira ang imo yung pamensaron, makapamensar ka sang husto iya nga desisyon. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 51. Purple is your ano man. Purple is your lucky color. Para sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Palawiga ang imo iya nga pasensya para matapos dira ang imo iya nga mga proyekto. Tun-an sang maayo, ag syempre bulig maning meditation, no? Pakalmahon mo imo kaugalingon para iya nga madula dira, no? Ang mga bad energies. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 36, 39, 21, and 12. Satin white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Amuyan to ang aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong iya nga Biyernes nga adlaw. Si Ma'am Elcherita Ferrer Galiho mayong hapon. O kag sinong nung bitong. Ronald Manald ka pa ha. Ronaldo Florentino. Sige, kag sa pamilya Florentino sa may haba kanduni. Sige, naga-monitor man dira sa may RTN office sa bread ko sa dira ni Tanida, Taminda sa ilani ng Joy, ng Larry, ng sino pa, ng Tintin, ng Gigi. Sino pa gid ang kulang? Si Kapid. Sige, salamat gid sa inyo man nga pag-monitor. Ay sinang Norlin Pagalian. Okay. Alas 2:57 na kita. Kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus.
O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I... Salamat gid sa aton iyang mga ka-action pahabol ang si Sir Philip Laurente sa may barangay Minuyan. Salamat gid ra sa Banwa sa Morsha. Okay, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day gikan sa Proverbs chapter 16 verse 3. Commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Sa ngalan sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, ini naman yung alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalakan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!